Kag sa number 1, nagdangat na sa 1.7 billion pesos ang kahalitan sang Bagyo Tino sa Negros Occidental. Isa ka coordination meeting ang ginpatigayon nanday Governor Eugenio Jose Lacson kag DSWD Secretary Rex Gatchalian sini nga Biyernes. Ginsiling man sang gobernador nga ginapaabot buwas nga adlaw si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagbisita sa mga apektado nga lugar sa probinsya kung itugot man lamang sang tiyempo. Nagsaka na sa 1.7 billion pesos ang kahalitan sang Bagyo Tino. 1.31 billion pesos ang kahalitan sa infrastructure. Sa agriculture kag livestock naman, nagdangat ini sa 202.5 million pesos. Kahalitan sa education ang yara naman sa 172.8 million pesos. Si Gatchalian na nagsapol kan Canao City Mayor Jose Trabasco Batchok Cardenas kag District Representatives Dino Yulo sang 5th District, Jeffrey Ferrer sang 4th District kag Emmanuel Iway 1st District sang Negros Oriental para mag-assess sang nagapadayon nga relief nga kinahanglanon. May 1.2 million na ka-food boxes ang na-distribute sa bilog nga pungsod sunod sa iya sa duha ka semana. Kag 44,000 tubtub 50,000 ka mga food boxes ang na-allocate sa Negros Occidental. So I just flew in from Southern Leyte because the President has instructed me to see to it that all disaster-affected areas get the attention that they deserve. Gusto namin maramdaman nila na wala kaming inuuna, lahat kayo importante mula sa mga lugar na tinamaan ng earthquake, tinamaan ng bagyong Nando, Ramil, Tino, Yuan. Sabay-sabay namin ginagawa yon. So this whole week, I've been going around together with the President. Nauna lang ako kasi I have to meet the local chief executives and the governor to see what else we can do So to the President help. is coming tomorrow? That I am not sure, but he sent me here today kasi I crossed nga from Southern Leyte. Kasi I'm trying to cover as much ground as I can.